Hoy mga langka! Mapabanwa kita. Gani pong ko plus star kag maglantaw. Mga hisaon, lantaw man para magkiliwi ang inyong sang kahisa. Char lang. Subong, upod ka mo sa akon kag maningad-tingad kung ano naman ang bag-o sa banwa. Masakay kita sang bus. Ang bus diri sa Thailand, hindi parehas sa Pinas nga wala labot ka mahal sang pliti. Gaginotok. Pero sadya, kay gapanimaho ilok. Amo na kung magsakay ka mo sa bus, nogay puro panabon. Buligin ninyo simhot para maubos ang baho ilok. Pagabot sa banwa, syempre, gingutom na kita gani manginaon na. First stop, Michelin Guide, Kauman Kayan. Go ang Kauman Kay dire sa Pratunam. Kiver kung daw butod, basta busog. Kag importante, kung may masumalang kita nga may utang nga wala nagabayad-bayad, kung aton tampuyongon, baskog kay man kita busog. Gani nogay kamukwan-kwan sa akon. Hindi man malipat mag-follow, basi pang bastrokon kung barok-barokan ninyo, char lang. Pagkatapos da, mabayad na kita. Dire, paskan-skan lang. Baw samtang nagabayad, na dumduman ko naman ang akon kakilala nga mahambal, ikaw lang nga bayad kay wala ko cash by dan talang kakaron pagpuli ta. Sos, ari na ko sa Thailand, wala man gyapon nakabayad ang lilintian do kanamit, pahiwitan. Pagkatapos da, strolling naman kita sa famous nga Pratunam. Kundiin, sa 100 mo may pang-outfit ka na. Hindi man ina sa bilis ang bisti basta angayan ka. Hindi parehas ang akon kakilala. Branded ang tanan. Pero kung ano siya kalaw ay, amo man ang iya pamatasan o terno-ternong demonita. Pakadto na kita sa Central World. Kadamo sang laya nga mga flowers. Nadumduman ko naman ang akon abyan nga laya-laya, tigang-tigang kayang iyang flower, daw wala gid na bunyagan. Igo ka naman. Panago lang para hindi masakitan. Pagkatapos, diretso kita sa Siam Paragon, ang mall sang mga manggaran. Biskan di kuya manggaran, basta nagabayad ako sang akon utang, hindi pareho sang iban, nga mabayad sila kuno sa katapusan. Kay mangali, sa katapusan sang kalibutan, damo pa kamo to, mga bilat, shibay kamo. Ma-exercise kita para mapagpag ang pinangkaon ta. Namian ako sang unang routine, pero wala ko na notice, ang tiyan ko baw, daw damang ako nga tamboran, pero kiver lang. Kaya ako nagapatigid, nga bis kan butod, basta busog. Para kung manampa, kusog. Tapos exercise. Syempre, mailis kita. Kag hindi malipat, mag-blower. Kung kamo, gapamala ka buhok ninyo, ako, gapamala sa akon ulo. Nugay anyo. Char lang, silisang bongga nga kalbo.